sa Good Vibes. Bisan pa sa panahon nga inugsulod sang bagyo sa Pilipinas, nakapangita sang pamaagi ang lokal nga panguluhan sang Sipalay nga makaengganyo sang turista nga magbisita sa ilang nga beaches. Kag ini pinaagi sa Skim and Surf Fest. May report si Romeo Subaldo. La Union? Hindi. Siargao? Hindi. Ini ang poblasyon beach sang Sipalay City, Negros Occidental. Basta gani amo sini nga binunan nga tigsulod sang bagyo sa Pilipinas, amo sini kadalag ko ang balon sa ilang nga baybayon. Ini man among sina kadalag ko sang balon kung kumpara sa mga kilala nga surfing destination sa Pilipinas, pero pwede na. Gani kada katapusan sang July, ginapatigayan ng Skim and Surf Fest. Sunod sa Tourism Officer sa Sipalay City na si Jeric Lacson, uyang nila nga makaganyat sa gihapon sa mga turista nga magkanto sa Sipalay City bisan mabalon ang baybayon. Gani, nagpatigayon sila sa Skim and Surf Fest. Ang aton nga skimboarding and surfing event ni sa Sipalay, no, isa sa mga program sa city government nga gusto naton i-promote ang Sipalay nga hindi lang siya tourist destination but also a sports tourism destination, no, nga kumbaga may mga rason ng mga bisita other than our beaches, mga dive sites nga magkanto di sa Sipalay, which is amo ni ang aton nga sports tourism activities and amo ni ang skimboarding and surfing. Sten tatanan nga mga skimboarders and surfers gikan sa Visayas kag Mindanao ang nagtipon-tipon sa ilang syudad para sa kompetisyon. Isa na diri si Paul Mike Elnar sa Zamboanguita, Negros Oriental. Kabahin siya sa organisasyon ng surfers sa Negros Oriental. Magluwas sa mga matahom nga mga surfing spots sa Oriental Negros, marami man kuno nga training ground ang baybayon sa Sipalay City sa surfing, amukon nga nagakadto pa diri sila. Especially kaning spot, kaning panahon nga spot from Alex Floyd, then mga local sa Palay. Sila may ga-introduce ani nga spot nindot. Perfect for surfing gid dyan, skimboard. Yeah. Ini katatlo na nga tuig sa Sipalay City LGU nga magpatigayon sa sinigang kompetisyon, kag kada tuig nagadamo ang mga nagapasakop. Sunod pa sa tourism officer, subong amat-amat na nga nagadamo ang turista nga nagakanto sa Sipalay City kag kalabanan local tourists. So ga sige na gid, no, ga pick up na gid ang mga bisita kag since na pronounce naman sa national government nga wala na ta state of national emergency, no, sa COVID-19, so confident kami nga magbalik na gid ang kadamuon sa turista before pandemic. May mga LGU na sa Negros Occidental nga nagapatigayon sa skimboarding competition, pero ang LGU pa lang sa Sipalay ay nakapatigayon sa surfing competition.